Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. May kapin sa 20,000 ka mga botante sa Bacolod City ang natarana nga i-deactivate sang Comelec. Suno kay Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Cania, ang ini nga mga botante sa Bacolod City ang i-deactivate sang Comelec bangod sa kapaslawan nga makaboto sa duha ka sunod-sunod nga piniliay. Kabahin man sa i-deactivate ang mga botante nga napamatud-an nga nagkalamatay na base sa nagapadayon nga Election Registration Board hearing. Ginpahayag niya nga sarang makapa-reactivate sang voter status ang mga apektado pinaagi sa nagapadayon nga registration. Magpadala man sa notice ang Comelec kag magapost ang listahan sa mga deactivated voters sa tagsa ka barangay. Padayon ng ERB hearing tubtob Enero 23 para sa 9,500 ka mga aplikante nga nagparehistro halin October tubtob December 2025. Padayon man ang registration sa Ayala Malls Capital Central tubtob Enero 23, samtang magabalik ang Comelec sa Bay Center sa Enero 26 tubtob 28. Kag sa Ayala Malls Capital Central liwat sa Enero 29 kag 30 sininga 2026. Ang deactivation na muna siya ang aton nga mga botante nga wala abala naka-vote for 2 consecutive elections. So based na sa ilan na nga record na gina-deactivate naton sila, and that is why gina-encourage man na naton sila kay kabalo na sila nga wala sila naka-vote sa 2 consecutive elections. So pwede sila makakadto sa opisina para magpa-reactivate naman.